Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, DepEd Negros Occidental nagahulat pa sang guidelines angot sa mga manunudlo nga wala nakapapakuna batok sa COVID-19. 1,000,000 ka pesos nga balor sang itlog gikan sa Zamboanga na intercept sang Provincial Veterinary Office. Sa balita national, oil deregulation law ginapa-review sa Kongreso. 414 milyones pesos nga balor sang shabu na kompeskar sang PIDEA sa Bulacan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Marso 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang suni. Yes, good morning mga ka-aksyon and happy Thursday. Yes! Sa subong lang tama kapaway greet ni sa mga upod tadi sa station. Okay. Duwag kasunod nga adlaw nga Buwas may naman. birthday. So, buwas naman. Buwas naman duwa man nga pong kasunod, pagkadaso naman nga buwas. Dason niya adlaw-adlaw tang greeting sa imo para sa birthday mo sa... Grabe, may 16 pa gani si Aksyon ninyo. Si Aksyon ninyo pa March 16. March 16 pa. Kag si Miss Vanya sa kwan pa sa 14. 14. Yes, dugay pa. bongga. Ikaw gid ang highlight of the month. Ako gid ang katapusan. Hindi man katapusan. Katapusan sa Highlight. nga my birthday. Highlight ikaw sa mga... Dubos ka ra ba? Do fiesta. Do charter Gani, anniversary. ikaw yung highlight. Kumbaga sa boxing, ako ang kwan. Ikaw ang... Ano ganito? Undercard, di ba? Tapos main event. Ha? Main event. Main event. Ikaw ang main, Kasaba. main event. Ang birthday. Undercards main event. lang ni sila mo. Ha? Undercards lang ni Undercards na ba? mga... Ibang ganit na mga curtain raiser lang na mo. Meron pa ginagaling. May curtain raiser na Curtain sa... raiser. Sa mga sa mga kwan bala, sa mga concert bala ng oo. una ka do curtain Yes, raiser yes, ka na. yes. Oo. Kaya malila, save the best for last. Yeah. Yeah! Sariling sikat. Good morning, Action Boy. Of course, sa atin sining mga viewers, please do like and share sa atin sining Facebook Live subong para sa Jata Dea. Kay Melely Oligo, good morning. Kag kay Erwin Noy Gonzalez, good morning, Action Boy and I Eden. Monitor lang ko, salamat, gid. Kay Emelita, ano nagbasa, di ba? High school. High school. High school. High school. Good morning, Mandira sa imo. Okay? Kita ba, Action Boy? Yes, okay. Gina Macapas sa Cientos. Kasang Barangay 29. Siya ang nag-watch mo niya si Ma'am Luing Melos, arada si Ma'am Yes. Van Mayo, si Judania Sarmiento Puig Lazaro. Good morning, Good sa inyo. morning. Si Dennis Richard Tibor Roma, good morning po sa inyong lahat. Salamat Tagalog, sa Diyos sa Tagalog, panibagong araw na naman, kasing ganda po ng gising ko, si Miss Eden Tia. Kalaway, gali. Ay, isang kasing bugtaw gising mo eh. Tia Ibon, kung lumipad, Ay, sumabay ambot, sa hangin, ako napatingin sa dalagang. Kanta. Sa dalagang nababalot Kulang ng ko hiwaga. tulog mo ay. Abi tulog liwat. Pani siguro mo sa akin, kung naka 3 litros ni siguro, Nga. kung ano na Kung ano na daw, 3 3 liters litros, niya no? Diligat ulihin nato sa nag-reply. Sangin pa chat mo ko to sa iya. Ay, isa pa sa kauras yung naka-reply ya. di Kung wala nagparagdag ko sang 1 milyon, Ano abdan na guro mga Isa 30 kalibo na pesos na lang. 30 pesos. 30 pesos lang kayo uli siya. Ya. Pero do ka-active man di siya sa Facebook. Pero, Na lang nagtag ka. ah, Nakabugtaw siya.
Wala ko daya, limo aja ka. Ari Potod. may bilin pa ko di 30. Tama. Kailan Kaya ka? Na, ako na ngayo, kung na ngayo ko tabang, patay na ko. Why na? Muna bala, mga salitang mga Filipinanay. Dra siya nagakaulihi. Yes. Nya ba kung kamulang hulat doon ko? Masakpuan lang tanay isang obra nyo, mga salitang nanay na. Gani, mga salitang nanay. Dason mo lang ka balita special, ibalik pa naman na. Kaya may mga bago naman mag-evolve action boy mo. Evolve na sa especially may may ang technologies bong. Oo, yes. Tikita mo kasi naman tunan sa social media. Ginagamit naman na nila. So nga, halin sa aga, nagwa kapag balik mo de, bago ka lang din, nagmarites ka naman to. No, nya mga email kada nya kung sa ako gurin hindi mo nakascore ka pa. Baldan nga, ano nang ML nyo man, makwartahan nyo na, graduate ka mo da, ano naman? Kaya makatas-taas na score mo, di ba? Nidra kayo sa email na, kung gurin hindi mo nakascore ka pa. Gali kayo sa tuod, Aksyon Boy, may tournament ang ML. Correct. May premium pa na. Bla. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagahulat pa ang Department of Education na Negros Occidental angot sa ipagawa nga guidelines sa mga manudlo nga wala na bakunahan batok sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni DepEd Negros Occidental spokesperson Ian Arnold Arnaiz nga sa karon may mga opsyon nga ginahimo ang ahensya bilang konsiderasyon sa mga manudlo nga hindi pa bakunado, partikular na ang work from home setup. Apang wala naman nagauntat ang ahensya sa pag-encourage sa mga manudlo nga magpabakuna kag ginpaatag nga isa ini nga pagpanghanda para sa madasig man nga transition sa face-to-face classes. Nagpangabay man sang paghangop si Arnaiz sa mga unvaccinated nga wala ginpasulod sa rason nga ginatuman lamang sang head sa isa ka eskwelahan ang direktiba sang DepEd National. Kumbaga, ang mga unvaccinated, ipa-alternative work arrangement lang sila anay samtang wala pa sila may maipakita nga certificate of vaccination or until such time nga makapagawa na si DepEd o si civil service ang klaro nga guidelines parte sa attendance para sa ini nga mga personnel nga unvaccinated. Ang kabayan sa pahayag ni DepEd spokesperson Ian Arnold Arnaiz. Ginkasugtan sa nga Bacolod LGU kag local school board nga hindi pagtugutan ng mga kabataan nga magpartisipar sa in-person classes kung hindi pa bakunado batok sa COVID-19. Hindi sa piyak sa palayag ni Department of Education Secretary Leonor Briones nga hindi required ang mga kabataan nga magpabakuna kundi magapabilin nga voluntaryo kag may pahanugot sang ginikanan. Sa interview sa Action Firing Line, ginapahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Numero nga isa ini sa gintalakay sa pagsapol kag isa sa rason ang mga hindi luyag sang local officials kag local school board nga mabutang sa peligro ang ikayang lawas sa mga kabataan. Ginakonsideran man sa desisyon ang natabo nga reklamo sang pila ka manunudlo nga wala gintugutan nga makasulod sa eskwelahan bangod hindi bakunato batok sa COVID-19. Samtang nakarecord namang sang 102 kabago nga mga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kahapon nga adlaw. Sa sining mga bago nga kaso, ang probinsya sang Iloilo ang may 50, siyudad sang Iloilo 12, Antique 11, Bacolod kag Capiz 8, kag ang Aklan duha. Samtang 396 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 169,244. 17 naman ang bago nga napatay kag karon ang death toll nagdagat na sa 5,247. Sa ibang pang balita lokal, ginkumpirma naman ni Provincial Veterinarian Dr. Renate De Sena nga may na-intercept nga 150,000 ka itlog sang manok, balora 1 milyon ka pesos sa barangay Tagukon, syudad sang Kabankalan, las 2 ang hapon, Miyerkules. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni De Sena nga nagdeklarar sang total ban ang probinsya sa tanan nga live domestic kag wild bird subong man ang mga produkto sang tanan nga rehiyon sa pungsod tungod sa pamahog sang bird flu. Una dire na diskobrehan nga ang mga itlog ang naghalin sa syudad sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Tungod sinigin balik biyahe sa Zamboanga del Norte mga itlog subong man ang delivery van. Declare, no, for the
total ban sa mga poultry and poultry products para ma-precaution na hindi makasulod ang bird flu. Hayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Dako naman ang posibilidad nga hindi na pagpasakaan sang kaso ang asawa nga nagpatay sa Yesni nga banas dira sa may Purok Bugas, Barangay Santa Cruz, Banwa sang Murcia. Sa nga diin ang insidente natabo sa tong Martes ang hapon, Marso 1. Suno kay Police Captain Gerald Muyang, hepe sang Murcia PNP, wala nagapakita sang intensyon ang mga kabataan nga kasuhan ang ilas ni Eloy sa piyak nga wala pa naman sila sang pinal nga desisyon. Kaso nga parricide ang mahimo tubangon sang sining Eloy. Una sini, napatay ni Luz Mary de la Cruz ang bana nga si Florencio matapos maabtan sila puluyan nga ginasakit ang ilas ni nga bata kay isa pa nga may diferensya sa kaugalingon. Ginaligar nga napatay mapintas sa mga kabataan kag sa iyas ng asawa sadto paman. Nagademanda ang pila ka mga organisasyon sa mga mangunguma sa Negros Occidental nga untaton ang importasyon sang kalamay, bugas kag iban pa nga agricultural products kag nagapanawagan nga buligan ang mga producers ilabi na mga magagmay nga mangunguma kag agrarian reform beneficiaries. Lakip sa mga organisasyon nga nagapaupod sa sini nga demanda ang kaisahan tungo sa kaunlaran ng kanayunan at reformang pansakahan, Negros Center for People Empowerment and Rural Development, Negros Island Federation of Agrarian Reform Cooperatives PAP 21, Negros Occidental Federation of Farmers Association, kaysahan ang mga samahan ng mga magsasaka sa kanayunan, kag damayan ng mga manggagawa magsasaka at mangingisda sa bansa. Nagapanawagan man ang ining mga untaton kag magpatuman sang rollback sa nagapaday ng pagsaka sang presyo sang petrolyo, kag ang ang resulta sa pagsaka sang presyo sang fertilizers, transportasyon, mga kagamitan sa mangunguma kag iban pa. Ginapanawagan sang grupo nga ibasura ang excise tax sa gatong kag iban pa nga petrolyo nga mga produkto. Sa duwa pa naton nga balita lokal, nakabunggo naman sa poste kag lunsay patay ang nagangkasanay sa motorsiklo sa may kurbada sang National Highway sa Puro Katilingban, Barangay Sagwa, Banwa sa Banwa sang Valladolid sadtong Pebrero 28 sang gabi. Ang mga biktima nga nagkalamatay ginkilala nga Sanday Edsel Hilario, 30 anyos, kag Adrian Sales, 23 anyos, tanan pumuluyo sa Barangay Palaka, Banwa sang Pulo Pandan. Sunod kay Police Major Wilfredo Binoman, ang hepe sang Valladolid PNP, nagadalagan gikan norte pasur sa Hilario kay Sales sang makabunggo sa poste sang Nuseco. Dugang pa ni Binoman, nagkalabilin ang matulan sa mga biktima sa sobrang impact sang bunggo. Bangon sa malubha nga kapilasan sang duwa, sa lugar mismo sa insidente na patay si Hilario. Samtang ginhingagaw padala sa ospital si Sales, apang napatay man ang mga biktima sa namiluan. Wala nagasuksok sang helmet sadto nga matinion. Palayag pa ni Benoman, ang lugar ginakabig nga accident-prone area bangod likoon ini kag dira man sadto napatyan sa pila ka mga persona matapos magbungguanay ang duha ka mga salakyan. Sa katapusan nga balita lokal, nagapangabay si Bishop Patricio Buzon sa publiko nga pangamuyuan ng pungsod Ukraine kasunod sa ginapangatubang nga krisis. Inikadungan sang Ash Wednesday kag pag-umpisa sang Lenten season. Si Buzon ang nanguna kag naghatag sang homily sa unang nga misa sa San Sebastian Cathedral tak na alas 6 kahapon sang aga Miyerkules. Sa interview sang media ginpahay ni Buzon nga subong nga Ash Wednesday ang special day para magpangamuyo kag mga mag-fasting para sa Ukraine. Ginehemplo ni Buzon ang nagakatabo nga krisis bilang David versus Goliath. Ginpahagman sini ang damlaglang pagdumdum sa ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power nga isa ka bloodless revolution. Ginpangabay man ni Buzon ang publiko nga magsakripisyo para mapakita ang pag-isa sa Ukraine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Na on oil deregulation law ginapa-review sa Kongreso. Samtang 414 milyones pesos na kumpiska naman sang PIDEA sa Bulacan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Sakay Brian Salazar Pacardo, mga aga mandira. Kag sakay Erla Vega, ining si Brian niya sa Cebu ni siya nagamon dito. Ay, may buntag! May meaning damo man gali sa lugar sa Cebu nga kay sa Facebook, no? Sa Oh, Facebook. May mga yes. lugar man sa Cebu nga malambot sa aton nga mga kuan nga aton nga True. sa Depende Cebu sa na, uyab no? sang hangin. Yes, oo. So ginadala ina siya sang hangin, makanay-kanay ay nga Wow! Weather forecasters. makanay-kanay yang pag panakayon sa kalangitan. Panakayon? Grabe nga mga ano ba? Ka-very Ang reporter. mga kuan nga samtang nagapanakayon ang biktima. What? Panakayon ang biktima. Gasakay. Phil Alonsagay, migo, mga agadra sa imo sa Good Tokyo, morning. Japan. Kagay maninay ko da Eleanor. Yes, Fukuda. Yes. Kay Awin Fukuda, Fukuda. Awin Torres ang Fukuda Machi. Wow, good morning. Dira sa may hinubaan. Sa di nga rin, ano ganina ng ubong? Ubong, no? Ano na siya? yes. Good morning, Dira, no? Saka ihada ko Carol Montoya sa National Printing Office. Good morning, Dira sa mo ihada. Good morning. Sako-sako. Gini sila guro action boy mo. Sako sila ko na subong pang-print. Yes. Sila nga pang-print sa mga balota eh. No? True. Sa kay tita niya Marieta Montoya, mga pakaisa niya kasanday Rowena kag Edwin de Messina kag kay Maria Rhea Campos. Gina Tamyaw niya ni gid. Carol Montoya. Kay Ana Maria Dolendo Manalo, good morning sa imo. Athea Kim Iriman. Ari na si Athea. Si Athea ya kuan mo ang ginapa-load na tagaan sa ni mama niya pa-load bala para sa online class. Tapos, Diri sa iya diri ginagamit niya. ga online class man di siya mo kay ti. Karon na to sa balita special kay ti may matun-an man asa. Muna sa ho. Oo. Ga-learn na di siya eh. Oh, ga klase man ta di ah. Ikaw ang teacher, akong principal. Hindi ba lang ang aton gani niya is to inform, to educate, and Yes. to entertain. Oo, ti mambal karon si Complete ma'am. package. Ti mambal karon si mama ya mga alas 8 mambal si mama. Da, ang mamunpon ko to danay kay may nalay ko. Basaan ka dahil ni Athea Kim Iriman. Balaan mo ma ang Western Visayas karon lakip ng probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ka pag-aulan. Doon na sa ulo na Manila guro mo no. Ngayon sa mga weather, kung mo na pero may mga balita, no? Actually ang date lang ang galay. Unless nga may harag idya nga mga butanta, mga LPA. Oo, amo man lang nangidungan ang LPA ang ulihin nga nakitaan. Amo lang man nangidungan O mo kung na. may mabagyo, mula na sa pero kung all other days, mula na yan. Hama ko may gani hindi na ako laptop, mag-print pagulan. karon sang ano ah. Ay Kung doon na sa sa ulo mo na. Kung sa mga, di mamimura. Di ba ang ano na lang karon ang sunset na lang ang sunrise. Miss Jinky Dialagdon, good morning Mandra sa Phoenix, Arizona, no? Sa kay Dante Caminade, no? Sa mga friends na dabla sa US, galing kay ang aton blang amigo bla si Ralph Gallio, bata bla ni Kwan Oo. ni Buwan Ball. Yes. Kundi may ara na siya nga clothing line. Support bala kita kay namin Yes. yung mga products niya mo, no? Mapakal na to guro do masan o di maabot man.
Way pa sa Philippines. Mga 1 month. Way pa sa Philippines subong dito pa dito sa Las Vegas. Putikan ko lang itong mga friends ko sa Las Vegas. Ano ganing clothing line to ng Finding Reasons. Oo, Finding Reasons. Yes. Sige. Si Ma'am Van, isa na ni sa pinaka-kuan gid kay kuan siya mo close di siya sa pamilya Galyo mo. Yes. No, brother One Ball Galyo ni kag sister Bro and Alma. sis. Alma, Yes. Alma, Kaya Alma, una-kauna Galyo. pa sila ganun kita ay. Yes. Pag nagkilalahay sila tungod sa EFC. Yes, correct. Oo. Aboso kagawad, may agada. Good morning! Siling sa mga taga-recreo, nyo doon matali kagawad ni Aboso. Tingala sila. Kagawad to be pa lang. Future Kagawad to be. Future kagawad. Kay Ma'am Van Mayo, happy hump day from USA. Kay tungod sa ila to Wednesday. Tinga So, hump day. Hump day, ang hump day bla daw aras tunga sa week. Okay. Sa iyam lang ko ni gandi nakabalos na. Perfect. Di ba may mga learning si Atiya, may natunan naman. Na hump day, Wednesday is hump day. Yes, So, tunga ina siya. Magbasa sa Atiya, abi, recite the 7 days of the week. Monday, Tuesday, hump day, Thursday. Mr. Na ano niya mo yaman? Niya mo man to, balsang kasunod yung miss. Kaatong pa Tapos sala. si Bangdan. Thank you kids sa 50 stars, Ma'am Van. Yes. Sa kay Beboy Villasor, good morning dra. Kay Dr. Matt Mayo, of course. Noel Amar, Alex Montesa, may Lily Oligo, no? June Season, Lily King, Miss Lily King. Why pa puli? March na. Diba si sa April siya mapuli? Kwanto ko na sa January, basta next month, iti daw tapos ng February, wala pa. Siguro, Subong March basta mo. na di siya, wala siya nagpabalo. Base ara na gura. Alma Oligon, si Rela Samar Galion, kag Emma Ababaw Abaluna. Salamat man sa stars, ang insen Miss Thank you so Jinky. much, Ma'am Jinky. Erlinda Heroy Imalay, good morning. Uy, upod ko na si Ma'am Van kag si Ma'am Lily King guro ay. Mapuli din. Upod sila guro puli ay. Kaya si si Ma'am Ma'am Van, Van ka puli o nang ito yun da. See you soonest na to eh. Yes. Marilyn Chanco. O, sige. Standby sa aton mga balita national. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business Aksyon! Balitang Bayan!
Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gina-review sa karon sa Kongreso ang Oil Deregulation Law kasunod sa padayon nga pagtaas sa presyo sa petrolyo nga mahimo maglala pa bangod sa nagakatabo nga kinagamo sa tunga sang Ukraine kag Russia. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles nga ang pag-review sa Oil Deregulation Law kabahin lamang sa medium-term measures nga nakasugdan sa ginpatigayon nga top-level special meeting sa tong Martes sa ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa idalom sang layi, ginkakas ang kontrol sang gobyerno sa industriya para may kompetisyon sa presyohanay sa merkado. Kalakip sing napaabot sa mga nagduso sang layi, amo nga panubuan ang mga kompanya kung sa mga kompanya ang presyo sang produkto sa petrolyo. Nagkomperskar sa Philippine Drug Enforcement Agency ang 414 milyones pesos nga balor sa ginasuspetson sa Shabu sa isa ka ginakabig high-value target sa isa ka buy-bust operation sa Marilao, Bulacan. Ang nadagpan kilala kay Halon Supe Laureta sa Daisy Street, Green Valley, Molino 2, Bacor, Cavite. Magluwas sa Shabu na kuwaman kay Laureta isa ka salakyan, duha ka cellular phones kag identification cards. Kaso nga pagupot kag pagbaliya sa illegal nga droga, si dalom sang RA 9165 ang pag-atubangon ni Laureta. Ginpanawagan naman sang Senado sa Philippine Amusement and Gaming Corporation nga ipauntat anay ang operasyon sang isabong sa pungsod. 23 ka mga senador ang nagpirma sa Senate Resolution 996 nga nagapanawagan sa PAGCOR nga suspendehon anay ang operasyon sang isabong kag ipauntat ang operasyon sini samtang wala pa masolusyonan ang kaso sang 31 ka missing nga mga bulangero. 7 ka isabong operators ang apektado sa resolusyon sa Senado nga ginalakipan sang 7 Buildivere Vista Corporation, Lucky 8 Star Quest Incorporated, Visayas Cockers Club, Jade Entertainment and Gaming Technologies, Newin Cockers Alliance Gaming Corporation, Philippine Cockfighting International Incorporated kag Golden Buzzer. Magluwas kay Senadora Leila de Lima nga sa karon preso pa sa Campo Crame, nagpirma sa resolusyon ang 23 ka iban pa nga mga senador. Ginpasakahan na sang kaso ang 7 ka mga pulis nga ibolbado sa online sabong. Sunog kay PNP spokesman Colonel Jean Fajardo, tubto Pebrero 21, 3 ka pulis nga assigned sa Police Regional Office 4A, isa sa Eastern Visayas, isa gikan sa Regional Office sa Bicol, isa sa Highway Patrol Group kag isa sa National Capital Region. Ang mga pulis nga gikan sa PRO 4A ang nagapangtuban sang kaso administratibo bangod wala pagtuman sa mandato sa kada pulis, samtang kaso administratibo kag misconduct naman ang 4 pa ka pulis. Ang datos nagikan sa Records and Directorate for Investigation and Detective Management umpisa Enero 1 tubto Pebrero 21, 2022. Ginpahayag naman sang Department of Health nga malambutan pa sang 14 kadlaw antes maobserbahan ang epekto sang Alert Level 1 status sa 39 ka mga lugar sa Pilipinas. Sunog kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan maintindihan sa publiko kung ano ang epekto sa Alert Level 1 kagin panumdum nga ipabilin ang pagsunod sa minimum health protocols. Patag ni Vergere, hindi makabig nga epekto na sa Alert Level 1 status kung halimbawa magsaka ang kaso sa COVID-19 sa pila pa lamang kadlaw nga implementasyon sa quarantine status. Ginatugutan na sang gobyerno ang 100% ng sitting capacity sa mga pampubliko ng salakyan umisa Martes, Marso 1 sa LTAFRB Memorandum Circle number 2022-028. Nasaad nga kung ang biyahe nga intrazonal o kung interzonal ang yara sa tunga sa Alert Level 1 kag isa ka lugar nga mas may mataas nga alert level, ang sitting capacity nga pagasundo na ibase sa may mataas nga level sang alerto. Magluwas diri hindi na kinahanglan ang mga plastic barriers o kung divider nga masamay ginagamit sa mga POJ kag public utility bus. Istrikto sa gihapon nga ginapatuman ang sakto nga pagsukso sa face mask sa mga pasahero, driver kag conductor kag kinahanglan masiguro ang pasunod sa IATF, EID kag DOH health protocol. Inyong ipamatian ang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!